Kag sa number 1, Bacolod LGU nagaplano makig-sugilanon sa bag-o nga tag-iya sang Primewater para sa pagpaayos ng ila serbisyo sa syudad. Sa interview sang media kaina sang aga kay Bacolod City Mayor Greg Gsataya, iya ginsiling nga ang pinakaimportante karon amo kung paano mas mapaayo ang serbisyo sang Primewater sa mga konsumidor. Kung tigayo naman gid ma-finalize ang ginreport nga pagbaligya sang pamilya Villar sang Primewater kag ang pabilin nga kasugtanan sa Bacolod City Water District, luyag sang alkalde nga makapungko upod sa bag-o nga management. Klaro niya, ang syudad hindi man party sa tunga sa JVA sa Basiwa kag sang Primewater. Kung mayaras ang kapaslawan sa bahin sang compliance sang Primewater sa ilang kasugtanan sa Basiwa, kung tani look out na ini sa katapos ang Basiwa Board kag ini ang sadto pa man gin-aksyonan na. Para kay Gsataya nga ginhulat pa sa ulihi nga bahin sang sini nga tuig. Pero ang syudad ang hindi man pwede nga makapabaya. Gani ginapaabot sang alkalde nga makapungko upod sa ginapaabot bag-o nga liderato nga maga-take over sa Primewater. Wala compliance, sila dapat tinimo na way back. I was informed na as early as March may mga violations na naging submit sa board na wala nila ginaktuan. Diba? Dapat kinaktuan na nila na